Sa Good Vibes, matapos ang duha ka tuig liwat nga magabalik ang isa sa mga ginadagsa nga kapistahan sa Negros Occidental, ang Dinagsa Festival sa Cadiz City. May report si Romeo Subaldo. Ang mga tribo, ang mga colorful nga mga pinta sa guya, ang mga drum beats, inipatimaan nga magabalik ng Dinagsa Festival sa Cadiz City. Matapos ang duha ka tuig nga pagpahuway bangod sa pandemic, liwat nga magadala sang kalipayan sa probinsya. Kag sa liwat nga pagbalik, madamo sa mga dapat nga bantayan. Ang Kpop nga grupo nga Must Be, magikabangin sa kasadyahan. Annyeong! Let me rescue. Ini sa Enero 28. Magluwas ni, may nanarisari man ng mga sporting events halin sa volleyball, sepak takraw, lawn tennis, duathlon challenge, palumba bugsay, kiddie bike race, kag swim fest. Sa Enero 25, may North Negros College Electrical Parade. Niyon Zumba Night naman ang magapasanag sa kagabiwon sa January 20. Kag ang pinakauna nga Dinagsa Beach Party kaupod ang mga beach volleyball players kag kilala nga mga DJ. Ang mga Dinagsa Queen 2023 candidates ang nag-courtesy call sa kay Mayor Salvador Escalante Jr. Kag sa Enero 27 naman ang ilang Coronation Night sa Cadiz Arena. Sa January 21 ang opening salvo kag sa January 29 na ang paborito sa tanan nga highlight sa kapistahan na street dancing competition kag street party.